Masobra 3,000 nga target nga mabakunahan sa Bacolod City nahimo na lang sa masobra 2,300 bangod sa brand nga gamiton sa pagbakuna. Masobra 1,600 doses nga Sinovac vaccine gintugyan na sa Negros Occidental Provincial Government. Yaring balita nga itong gintutukan. Sama sobra 6,000 doses ang Sinovac vaccine nga nabaton sa Bacolod LGU gikan sa national government. 4,700 doses lang ang magamit para mabakunahan ang 2,350 ka healthcare workers nga nagpasugot nga mabakunahan sa bakuna gikan China. Butang nga ginmando sa DOH-6 nga nabilin nga 1,620 doses ang itugyan sa medical workforce sa Negros Occidental. Prioridad ang mga volunteers sa Teresita L. Haladoni Provincial Hospital sumugod buwas. Kay nasang agas ang ginkuha na sa Provincial Health Office sa temporary cold room sa Bacolod LGU ang mga bakuna. Mas mayo nga mapabakuna kita kaysa nga mahulat pa ta nga matakdan tas ang COVID bagot mo madesidean nga mapabakunas. May 900 ka health workers sa CLMMRH, 605 sa Dr. Pablo O. Torre Memorial Hospital, 355 sa South Bacolod General Hospital, 148 sa Adventist Medical Center Bacolod, 116 sa Bacolod Queen of Mercy, 95 sa The Doctors Hospital, 58 sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center ang nagpasugot nga mabakunahan. 34 naman ang nabakunahan na sa Government Center. Naabot na ang isa pagid ka added protection sa aton. And it's time that we grab this opportunity. Sa reports ng EOC kahapon, ara na sa 648 ka healthcare workers sa Bacolod City ang nabakunahan. Subong adlaw na kompleto ng rollout sa pitotanan ka ospital sa syudad. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.